Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:50 na Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon na naman Bacolod, Negros Occidental. Kag sa kodo malabutan sang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod, ang number 1 AM radio station sa Bugos nga Negros Occidental base sa labing ulihing nga survey sang Nielsen. Action Reports After Edition, kamustahon naton ang bagyo nga si Imong. Medyo naghuyang-huyang siya pero diri sa Bacolod City mga ka-aksyon. Nagatupa ang talithi. Naghuluhuyang-huyang man nagawa ang puwersa. Siring bagyo nga si Imong. Pero nagadala sa gihapon sang pag-uom-guom. Pagatupa sang talithi sa nasiling tara. Dari sa maya sunod sa Bacolod gani halong ka-alerto lamang kita tanan. Permeged nga paminsaron ha. Nga to man kabudlay subong. Nga maggalain ang pamatsyag sa nga sa nga lawas. Dapat bastante sa pahuway. Bastante sa tulog. Bisan medyo kulang-kulang ang ginakaon bangod sa kabigaduhon. Ang importante mga ka-aksyon, hindi lang magpilis ngoon, hindi magkataro, kag magpangatsi. Tagod mabulobudlay, nga madalman kag mapilitan, nga magpa-hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Ining bagyo nga si Imong, ika-5 na ining tropical cyclone, subong nga 2021. Ang mga nag-analagi na nga mga bagyo mga ka-aksyon mo si Auring, Bising, Krising, kag Gasidante. Gabalik-balik malang ningalan sang bagyo mga ka-aksyon. Every 4 years, sa sunod sang 4 ka tuig, gabalik-balik pala ni. Ang alan sa bagyo mga ka-aksyon, subong nga bulan sa Hulyo, ang siling sang pag-asa mga isa, tub-tub tatlo ka mga tropical cyclones, ang posible nga magalaslas. Pangamayoon tala nga kabay pa, akon mayara sa nagasunod nga duha pa. Kamanti ining si Imong una ini mo. No, amo ning first nga bagyo, subong nga bulan sang Hulyo, tisilang sang pag-asa, isa, tub-tub, tatlok bagyo mo. Ang maglaslas, subong nga bulan sang Hulyo, tiyan mo na akong maglaslas gid man duha pa, pangamayuon talang mag-aksyon nga, nangin mabuot lang, hindi lang bagyo nga palupad sa kamalayan, kag magapabaha naman. Ang uloy saktuhan lang ang pagtupa sang ulan, amo na nga to, sila nga paabuton na. Kita mo subong nagtrulubo naman mga tugabang. Di bla? Damo naman subong nagatinubo nga mga utanon mga ka-aksyon pagod man sa pagtupa sa ulan. Tugabang na pruti amo na sa ginatawag nga saluyot. Ano ba ng saluyot haw? Isa sa mga sangkap mga ka-aksyon nga ginabutang sa herbal. Isa sang pinakamasustansya nga utanon ang ginatawag nga tugabang. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hereboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Hanuton tara mga nagabaga nga mga Pangulong dinalan uno kita sa bansang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Ang duga nga bakuna kontra COVID-19 nagabot sa Bacolod kag Negros Occidental subong nga adlaw. 10,000 ka doses. 10,000 vials sang Sinovac para sa Bacolod. 10,000 vials man para sa Negros Occidental. Sang nagligad nga bulan sang Hunyo mga ka-aksyon na Bacolod, nagbaton sang 39,800 ka Sinovac doses alin sa gobyerno nasyonal. Sumugod sa bulan sang Marso, ang record sang sunod nagapakita nga ang Bacolod may kabugusan na nga nabaton 93,540 ka doses sang Sinovac.
kag AstraZeneca vaccines from the national government. 11,121 naman ka mga bakulod nun fully vaccinated na sa COVID-19 nga vaccines. Gaano sila sang sertifikasyon kag vaccination card bilang pamatuod na ka-aksyon na fully vaccinated na sila. Kompleto nilang pabakuna kontra COVID-19 ang una ay kaduwa nga dose. Ang mga nakapaturok naman sang una nga dose naglabot 57,833. Diri ni sa bakulod ha. Kamo nga wala pa makapabakuna, san o pa kamo magdesisyon, san o pa kamo mapalista. Ang syudad nagasiling dapat nauna. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang pagkabakuna ginapatigayon sa mga adlaw sa gihapon sa SMX kag sa Ayala nga mga malls. Dara sa area sang Robinsons, dumayara man blamo. Sa kabarangayan naman nga level, tirka schedule subong ti barangay Pahanukoy kag ang barangay Estefania. Ang iban nga barangay mag-aksyon ka schedule naman sa masunod nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga barangay nga mga tawo nga nagpalista para magpakuna kontra COVID-19, jutay na daw wala pa sanggana. Ini nga mga barangay ang pagabuligan sang EOC, Emergency Operation Center sa Bacolod, para magmayad-mayad man ang ilas nga vaccination program. Pagluwas sa barangay Estefania, nga damlag lang among ginkilala may pinakamadamo nga nagparehestro may iban man nga barangay nga ambot base ila mismo opisyal, kapitan man o kon kagawad, tamaran maghala kaugtas kag wala gana mag-eksplikar sa ila sa mga residente kung anong bintaha sa bakuna subong kontra COVID-19. Labi na gid ang mga opisyal sa barangay nga haluson gani mapakita sila sa Dibisan Landong na lamang sa barangay hall. Ang iban ara nagaungot ang ila sa nga latrasan sa madiyungan. Mayara pagid gani nga wala gid hinimuan sugod sa pagdaog bilang kapitan o kon kagawad sa barangay. Ang vaccination program sa mga banwa kag syudad hindi na magdasig, hindi na magpag-on o kon mag-ayong dalagan kung ang mga taga-barangay mismo nagapawala lang kag daw isang labot. Sa mga residente na tutuhan nyo liwat ang mga puisal sa barangay nyo na siyado nakaipal, siyado pa katamaran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, lain nga variant sang COVID-19 ginakabalakan ang tawag sang variant. Ang tawag sa niya maka-aksyon, lambda. Kulang na lang isa kalitra nga para maglambada. Galing kay niya, lambda. L-A-M-B-D-A. Lambda COVID-19 strain. Ginakakulbaan bangod mas makalalaton kuno ay kumpara sa Delta variant. Amaning siling sa opisyal sang World Health Organization o kung WHO. Pero diri sa Pilipinas, ginsiling ni Dr. Rabendra Abiyasinghe, amaning WHO representative to the Philippines, nga wala pa sila sang na-monitor nga lambda variant nga nagsulod sa Pilipinas. Pero ari na niya sa 20 tub-tub 30 ka mga pungsod. Nagapang lugayawon na rin, nagapang halit na. Ang Health Ministry of Malaysia nagligang adlaw, naghambal nga ang lambda variant. Gin-report ini nga nagalin sa pungsod Peru. Kada pungsod lain nga variant ang COVID-19 mo. Grabe, no? Sano ba matapos, sano para matapna? Ini nga sahi sa mga kagaw, mga kaaksyon. Kung variants lang kaistoryahan natin doon sa Pilipinas, COVID-19.
unagid nga nagsikat na makaaksyon na pangunagid UK variant, di ba? May South Africa variant, may India variant, may Brazil variant. Agang katapusan, tiyan mo nang ginasing nila nga Lambda variant. O kabay pa nga wala na, kabay pa nga mag-untat na para everybody happy. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sa pungsod nun sa nasyonal? O sa mga nagapangita dara sang obra? Alsatiel, alsang kamot. Damo sila ba? Sino nga pangita sa inyo obra? Baw, kitaon sila ho, kadamo sila ho, nag-hands up ho. Damo-damo gid man subong sa nawad ang trabaho mga kaaksyon. O sa nagapangita sang obra, good news ini para sa inyo. Bangod ang National Police Commission o NAPOLCOM. Nagpasugot na, nagtugot na sa Philippine National Police nga mag-recruit sang dugang nga mga professionals. Ha? Professionals, ha? Boss Lingon, hindi lang nga police. Kundi professional sa sa nagkalain-lain nga fields mga kaaksyon para mabutangan sang personnel ang 400 ka mga vacancies. Mayara sang bakante mga kaaksyon, professionals pareho sang doktor, IT expert, information technology experts, kag lawyers. Pagi sa ginatawag nga lateral entry sa police service. Kargulo ko damo ni sang kwalipikado di. Ang insakto nga kanabuon sang bakante nga posisyon 434 sa police organization. Ang posisyon nga bakante police captain kag police lieutenant. Amo nang posisyon nga bakante. Si PNP Chief General Guillermo Eliazar nagaabi-abi man na sa sining development gani tagod suno sa iya maghatag ini sang dugang nga puwersa sa organisasyon. Adako ang mabulig siling ni Eliazar sang medical officers sa pag-away subong sa pandemya samtang ang bag-o naman nga abogado mga kaaksyon makabulig man sa kampanya kag operasyon kontra kriminalidad. Yung galing din sa Pilipinas, mga kaaksyon sa masaming katabo kung ang pag-apply sa trabaho ang istoryahan o nang permi ang ginabaton o na may kilala, may padrino kung may padrina. Kung kaysa ang mga nag-apply nga tuman kakwalipikado, sobra pang abilidad, amo pa yang hindi mabaton mo. Ang ginabaton mo pa yang kulang sa eksperyensya. Amo niya ang katabo, amo niya ang malatian dari sponsor sa Pilipinas. Kabay pa nga hindi lang niya matabo sa sining panibagong job vacancies sa PNP. Kag ang kadapat among dapat gid nga batunon para wala sang isyu, layo sa kontrobersiya, nagpatas ang ila sining recruitment program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:03 na Action Radio Philippines Standard Time. Abi hibalon taw na ang sitwasyon sa nga pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod City mga kaaksyon sa nasilintra. Kay na nagdulotamo kita mga alas 4 nagatukpa ang manipis nga talithi manipis nga ulan diri sa may syudad sa Bacolod. Sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, observation report ngayong hapon please Kevin. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Ulan? Aga ulan na naman sa palibot ng Surad Action Mar. Sini nga matinigon, medyo mabulubog na ang panyempo, katugnaw gid na. Amo na, may ginitaning pangurumbot, kag iban sinidiri, painit-init na ni. Bisan alo nga mga painit-init pwede kid. Basta nga painit-initan lang ang lawas subong hapon. Medyo magulong mo ng aton panyampo sa palibot sa syudad basa ang dalanan of course kay ti managula mga kaaksyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pero atong dalagan sa trapiko ang patrol. Ari kami diri nagalin sa area mismo sa dalan San Juan from Barangay 1 actually ning Barangay Banago diri sa Taytay mga kaaksyon o boska diri sa Barangay 2 diri sa Santo Niño stop siniman nga hapon makabigla man diri light to moderate ang sitwasyon. Kung trapiko sa pagbalan
wala pa rin 5 minutes, kirasig lang sa biyahe namon. Labot na kami diri sa likod sang Ayala Mall. Diri kami makaaksyon sa tubang sa condominium, dasig lang gid. Labot ka diri tin mga tara sa lakyan gid man nga naga-cross sa dalanon. Pero after sila makaaksyon paglabot mo sa bahay naman sang Burgos, San Juan, karasig lang, gadalhay lang ang agi ko ng si Papangpa. Daw sabaw lang o kung laswa lang ang ginahigop nimo. Kananam, kanamay ton, kagarasig sang pagpanakayon. Diri man, pagliko namon, kay wala kami pa downtown, diri kilibrik sa area sa Burgos, Gatoslao. Paglabot mo sila diri, ang mayo diri kay may traffic lights. Kung sila nga wala na kasi nung bali, mga salakyan, kay kung di mo mabayaan mo lang sila sa hapon, sila nga hapon. Kung di pa kain nga jeepney, magbinalumba, alatabok sa intersection point, di bandaan, nagay nga gawman sa mga pasero, kung medyo maulano ng panahon, madamo sa mga wala pa, magkapauli, mahimo, nagawala, di ba kain nga jeepney, diri sa tubang galiyo, sang 888, sila nga hapon, kaya mo, gid sa mga salakyan, diri kita na sila nagkapinunsok man, kay diri man naginulat ng mga pasahero, ibang siguro rin sila daw, pagkatapos, diri nga daan may handong pa yung area kay sa dalom sang overpass, the overpass sa dagron nila sang mall kay may handong nga porsyon da sila nagatiner kag dama nagaulat naman di pasayang nga salakyan sini nga hapon ang dalang Gatoslao alin sa Burgos Gatoslao mga ka-aksyon going diri naman sa area sa South Capitol Road sini nga hapon magkabig lamang di kalay to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pag-ambalan kung approaching ka na mga sa North Capitol Drive drana mo na mabatsagan na medyo pagabulubog at ang trapiko. Kaya may mga salakyan, galing diri sa may area sa Lacson, dira nagaliko, kay para hindi sila matraffic. Kung paglabot dira sa Burgos, Lacson, wais man ang iban mo, nakabalo maguro sa mga shortcut. Pwede na sinabi kalabay from area sa North Capitol Road, Lacson, naga-right turn na sila kay para diri sa malabay sa Gatoslao o kung dito sa San Juan. Especially kung ang ila katuat ng area o bisan pa din asum nga bahin sang syudad sang Bacolod kay mas dasig diri abi ang ulag sa mga salakyan, ang movement at aksyon compared mo kung diri ka maglabay sa area sa Lacson. Dira sa may area sa Lacson, North Capitol Drive, sa nasiling ko na may traffic lights man. May sistema na datang traffic at pagkabalan. So kung diretso mo na ang area sa Lacson, pa south ka nga direksyon, lapos ka na sa may Burgos, Lacson, antes ka naman nga daan, kalabot sa Burgos, Lacson, medyo traffic na, diri pa lang sa may Cottage Road, mga ka-aksyon. Sa Cottage Road, ulit sa tubang, bala sa talatapan sang Social Security System, ako na SSS. Doon ang area, going ka na dito sa may Corazon Locsin, Monterribano Memorial Regional Hospital. Then, at least ka makalabot sa may Burgos, Lacson, intersection point. Expect taron mga daan, medyo mabulubugat nga trapiko. Ang experience sa ninyo sa limang hapon, mga ka-aksyon. Sa tiyak na bahin, kung nakalampuas nga dala sa Burgos, Lacson, ang traffic, itman lang diri sa north to south mo. Ang south to north, manageable pa. Kay kontrolado pa mga salakyan halin sa Marisa, Lacson, Aggal, Lacson, rather, diri abi may aras ng traffic enforcer, so makitaan pa nila nga kung duro traffic na diri sa Burgos, Lacson, gina-hold ara nila mga salakyan, iba naman sa pinapa, penetrate ang ginaparabok sa intersection point. Well, after the rin sa north, kalayo dito sa traffic light sa tupaya sa may area sa North Capitol Road mong. So kung magtabo ka na dira, medyo ekspektaron mo laba, ginang pila sa mga salakyan, matambal ba nila, nga bago lang na green light, pwede pati kalakato, kaya guys, stop light naman dayon, o kung red light naman dayon, mga ka-action. Kaya kung diri ka naman yan sa south, going to north, dasig lang niya, ang lakat sa traffic o compared mo sa magkapahinga direksyon. Halin ka naman diri sa may Burgos, pabalik ka diri sa may baying area, no? Ako sa reclamation area mga ka-aksyon, daman, ang pila sa masalakyan, pag nabok mo namon kay ina, kinabot sa may silahan lang daan sa may 1 MCA mga ka-aksyon, going rin mismo sa intersection points ng Burgos, Lacson. Pero diri sa Marisa, Lacson, sining hapon, nakabig lamang diri galay to moderate ang traffic situation. Ang namin sila grabe, kaya tapos na maginapang kayo, ng mga drainage, ang dalanon, gigipang bukal ng ligad, na kayo na makakson, maagyan na, gipakakas na itong mga yellow lane, ang babi ng ligan nito, hindi pa pwede maagyan, subong, at least na matamat natin, luara dra, wala na sa mga ginakayo nga dalanon, except dra, sa mga salakyan nga rin diri sa north going to south, may gamay dra nga obstruction, nga dapat inugid nga lantawon, kay kung patabo ka mo sa intersection point, dala nyo na makitaan sa may inner lane mga ka-action. So dala bro bantayan nyo na kayo basid na may nakabotang padara nga traffic barricade. Buto hindi na pwede maagyan, hindi na pagsarasuhon, basid na mabulasot ka mga ka-action. Nakalimot ang patrol, hindi kami kina-express niya, nakalabot kami Mansilingan, Handumanan, Barangay Panukoy, paglibot na Mondri sa mga
medyo laloy ng area sa Metro Bacolod, hindi ko tanto mo sa nakabugat ang trapiko. Another good thing, dito galing sa may Mansilingan, Felisa Road, amat-amat rin man dito nga natapos. May mga traffic enforcer, dito maging butang na naligad, yoro, marketing ginaksyonan nila gila yun. So subong may duwana dito ka mga traffic enforcer, ginakita nato, nga on standby sa handumanan Felisa, bot sa ringon, tingmaan gid sang bitaw nga ma-make sure nga ang traffic situation sa palibot ng syudad magaanggid ang solusyon maging problema diri nga madalaman. So dito sila may ginasa na dito sa may Mansilingan Felisa Road sa mga naglabay nga salakyan. Hindi ka mo na magkainit ang ulo ninyo kung tani kung masimad kadugayan ka mo nga na nadabi sa nagamando kung sistema sa trapiko ang aton paghambalan mga ka-aksyon. So far, amo lang pinakaling nga sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sining hapon mga ka-aksyon. Medyo magurugaro mo sa gihapon ang panahon. Garing dapat kay maburbugnaw, dapat along sa gapon sa tumatag para preparada sa proteksyon sa kagulingan kaya di na tumamaktan ang lakat ng panahon sa gapon, ang galom, yara sa kalangitan. So far, mga pinakasitwasyon sa palibot ng syudad. So para mo sining oras, it's coffee time mga ka-aksyon. Kasama sa ning panyempo namin mahigop sa mainit ng kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang una, sunod na sa aksyon. Sa makarod aksyon na ito. Okay, salamat aksyon na dyan. Inangamahin na naman sa ato sa kaluwan sang D3 Bayo. Ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa ay, kwarta na ni. Oo. Pagkatagay lang sa ato sa nga pagpanumalik las 5:12. Okay, Alex Fuentes, monitor sa live stream, listening and watching. Okay. Alex Fuentes, Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon, nagsumarlon. Ray Baryoga, mayong hapon. Araman, arana si Alex Monteza. Si Dap Reliquias, okay, mayong hapon sa tanan-tanan. Grabe ka baskog ulan diri sa Hinubaan. Banwa sa Hinubaan, Grabe ka baskog sang ulan. Halin sa kay okay, si Honorable Dap Reliquias, dara sa may banwa sang Hinubaan. Rama nagamonitor si Mayor Ernesto Estrawa sa banwa sang Hinubaan, no? Okay, salamat gid. Wala sa Hinubaan ako magkadto ko mas banwa sa Hinubaan pre para ka mo kay grabe ka baskog sang ulan. Amal ni Vice Mayor ni bala si Dap Reliquias mo. Okay, Vice Mayor Dap Reliquias ang banwa sa Hinubaan. Salamat. Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Keep safe everyone. Rainy Tuesday afternoon. God bless. More power to ARB. Okay. Alex R. Monteza, Sir Marlon, mayong hapon, ari lang kami di gaupod on air kag sa online. Bea Jonathan, good PM. Natamyaw ni Alex si Noel Amar, Mr. Milay Oligo, kag si Go Wison. Sally Villa, good afternoon. Christine Minyes Villalobos, mga ulanon nga hapon ang sumarlon. Monitor na kami di sa Barangay Pandanon, DSB.
Maayong hapon man sa ilan ni Mrs. Alvarez sang Proc Ramilo, Barangay Tangob, kag sa family Rafuela, Dialagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Ang lugar nila ni Mrs. Alvarez do sakop na sang Purok Kasilingan sa siguro or sa Matahom, no? Dara sa matubang sang Villa Mercedes. Sir Marlon, greet lang, Vanessa M. Mayo, Doc Mayo sang Rochester, Minnesota. Okay, Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kag Familia Dialagdon, Apil sang Pandanon DSB upod sa puwersa sang ARB Community. Madabong salamat. Ronald Visira, Aksumalon, monitor lang ko di sa May San Agustin, Romblon. Greet lang ko di sa asawa ko nga si Juliet, dara sa Home to Sir. Salamat kid. Okay. Thank you. Leiden Navarrete, good evening. Aksumalon, stay safe everyone. Carmelo Garingo watching live. Okay. Si Kurt. Okay. Kurt Jos Kaheben. Barangay Batag, patamiyaw lang ko sa barangay namon, punong barangay Kaplito Abaring. Pagpasalamat po sa barangay council na pang immediate action. Whatever request sang mga constituensya, action agad. God bless always. Okay. Marilo Kahilig, good evening, Action Marlon, monitor from Barangay Wandas A, Banwasang, Manapla. Thank you. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon sa luto. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad, ako na naging narekomendar sa masami ang panyawan, herbal capsule with mangosteen, hindi
Estados Unidos, mga kaaksyon, mat-amat na nagbalik sa normal ang ilang sining hulag sa mga tao to, gahinugyaw na ya, punong-puno na ang mga venue sa nakalain-lain nga mga hinampang, partikularmente mga kaaksyon, sa National Basketball Association o kon NBA. Buwas ka lang, tutok ka mo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Bago cover ang Aksyon Radio sa Game 1 sa tunga sang Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns sa Game 1 sang NBA Finals. Dito sa may home court sang Suns mga kaaksyon. Una nga paghampangon ining Game 1. NBA Final Coverage Promo sang DYEZ Action Radio Bacolod. Basta kati magsiling kita promo, sa punta na may premyo. Di ba? Bas kadlaw Game 1 na sang NBA Finals kang Action Radio Bacolod. Maghahatag sang papremyo sa makapakot. Makapakot kung sino ang magadaog sa sambuwa sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. 28 ka tuig man, no? Gaway makasunod ang Phoenix Suns sa NBA Finals. Ang last nilang pagsunod paghampang sa NBA Finals 1993 mo. No? Chicago Bulls tong ilang sa kontra, pierdetos la sa Chicago Bulls. Ano mo tong time nga hara-hara pa si Michael Jordan? Di ba sa Chicago Bulls, pierdetos la. Subong balik naman sila sa NBA Finals ang kontrahon nila makakson Milwaukee Bucks. Edeng promo, simple lang ang paghahimuon. Matematika na. Sa pagsugod sang live coverage, lawagon sang Aksyon Radio Bacolod ang numero kung sa diin ka mo mahimo makapadala sang inyo sa nga sabat. Mas maayo kung may nakapreparar na kamuyat sa inyo sa nga cellphone da, i-save nyo o kung pwede man papel, listan nyo ng numero nga lawagon sang Aksyon Radio Bacolod sa pagsugod sang live coverage buwas nga adlaw. Ang una nga pamangkot, ano nga team ang magadaog sa Game 1 no, sa NBA Finals, Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks? No? Muna, takton nyo kung sino magadaog. Ang ikaduwa nga pamangkot mga kaaksyon, pilaihan ang final score sa NBA Finals sa Game 1. Mula na sino magadaog, kag pilaihan ang final score. Tipunon ang pangalan sang tanan nga may insakto nga sabat. Sa una nga pamangkot, magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sang 3 ka mga tagdaog, sang tag 300 pesos. Tatlo gid ka mga tagdaog sang 300 pesos. Samtang kung ikaw naman ang nakapakot sang final score, ikaw magadaog sang 500 pesos nga kas. Bao kadako-dako magamono pastada. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang dapat himuon amo ni. I-text ang imo sa nga pangalan, edad, address. Kag ang sabat sa una nga pabangkot sa numero nga paganawagon buwas samtang nagapadayon ang live coverage. Ngalan, edad, address kag sabat. Amo na, tandaan nyo gina. Sa mga online viewers naman, online viewers na ibutang man sa comment section ang imo sa nga pangalan, edad, address kag ang sabat sa una nga pamangkot. Hulaton ang signal sang mga program host kung saan o makasugod sa pagpadala sang entry. Hulaton nyo gida, wait ka mo sang signal sang mga pungko dari buwas nga adlaw kung saan o ka mo makaumpisa padala sang entry. No? Kay kanugon, naway pa signal, padala nyo na, di man agapon malakip. No? Dapat hulaton nyo kung saan ang signal sang mga program host buwas saan ka man makaumpisa padala mga kakson. Atagan lamang kamo sang 10 minutos agod nga makapadala sang sabat
agod magtutok, agod nga hindi maulihi sa pagpadala sang entry mga ka-aksyon. Pagkatapos ang ginampang, magabunot ang mga program host sang mga tagdaog sang 300 pesos nga cash. Oh. Samtang naga-halftime break, liwat mahimo naman nga magkapadala sang entry para sa ikaduha nga pamangkot. Oh. Sa ikaduha nga pamangkot ha, ara na sa halftime break mga ka-aksyon, dara kamo pwede magkapadala sang inyo sa nga entry. Amo to ikaduha nga pamangkot no? Pilaihan ang final score sa NBA Finals sa Game 1. Amo na ikaduha nga pamangkot. Ang unang pamangkot anong nga team magadaog sa Game 1 sa NBA Finals, Phoenix Suns o Milwaukee Bucks. Ang makapakot sang final score, may 500 pesos cash. One phone number, one name, one entry. Dapat sa isa ka phone number, isa lang ang ngalan, isa man na ka entry. Clarex? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang isyu sa mga ka-aksyon nga ginagapakatubang nga problema sang Milwaukee Bucks. Pangod nga ang ila sa top scorer, ang pinaka best player nila mga ka-aksyon nga si Giannis Antetokounmpo. Way papiho nga makahampang buwas sa Game 1 kay na-injured to kabayang niya sa wala nga batiis nga nagtiktaking-king to siya. Sa finals sa batok sa Atlanta Hawks mga ka-aksyon. Ito sa makahampang sa duwa ka hampang sa Milwaukee Bucks. Tibas Game 1 importante ni. Way pagaling sang anunsyong Milwaukee kon makahampang buwas si Antetokounmpo. Giannis Antetokounmpo. Sa tay-anay mga ka-aksyon dito sa Estados Unidos, may mga plus ina mga ka-aksyon, no? Ay kumo ara sa home court sa nga Phoenix Suns. Ang Phoenix ang naghatag sa plus mga ka-aksyon, plus 5.5. 5.5. Muna sang postahan ay dito mga ka-aksyon. Boss Selingon niya kung magposta ka sa Phoenix Suns, kinanglan ang abanse kung magdaog ang Phoenix Suns. Malapaw siya 5. Kung 5 points lang gid, perdi ka. Kung 6 points pasaka, daog ka. Kung magposta ka sa Phoenix Suns. Kaya ang Phoenix ang naghatag sa plus 5.5. Kaya ila home court buwas ng adlaw. Muna postahanay. Kung kisang plasing ni nagaliwat man samta nagahilapit ang hinampang mo. Pero kumo kay ti siguro amo ni kadako na ni para sa NBA Finals yang amo ning plasing ni nga 5.5. Kalang nagdako ni makakason bangod. Hindi ba piho nga maghampang si Giannis Antetokounmpo sa bansang Milwaukee Bucks. Di man basta-basta nga pierdihon ang Phoenix Suns nga man. April sa 2021 sa last nga engkwentrohan ay sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks, home court pa nga dito sang Bucks iya mag-aksyon. Daog tong Suns, overtime. Pila ang bansis ang Suns? 1 point lang. Una sa balita, una sa aksyon. 128-127 to overtime pa. Lampang po to si Antetokounmpo. Oh, pierde gan isang Suns nga ara si Antetokounmpo. Kag home court pa sang Milwaukee. Sa last nila nga pagkatubangay sang nagligad nga bulan sang Abril. Ang ginasaligan dira sa bahin sang Phoenix Suns si aradang veterano. 36 anyos na ni, medyo gamayon lang. Si Chris Paul, puti tuman katanda, tuman ka smart, humampang mga kakson. Magtira ni saya, bisan ubo sa budlay sa budlay sa tapalon, magtira sa, ma-jump shot siya. Nadako 100% nga magsulod ang bula kung siyang matira mga kakson. Ang sabahin naman niya ni Antetokounmpo, lakaran niya kaya, hindi mo sa riyon matapal. Alin sa home court, daw pilaya lang kalakad, diya makalabot sa sareng mo.
Grabe pala karon si Janice. Galing kay Mante mo na. Uy, papiho. Kung wala magahampang siya, buwas nga adlaw sa Game 1. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na tutok ka mo buwas nga adlaw maka-aksyon sa live coverage sa nga Diwa Easy Action Radyo Bacolod. Sining NBA Finals, mayo ni kay lain naman no? Lain naman nga team kay sang mga nagliligad nga mga binulan, damo nagasiling maengkwentrohan ay Brooklyn Nets kag Los Angeles Lakers mo. Ang team ni LeBron James bilang Lakers kag ang Nets ni Kevin Durant di para no piano ba ng Lakers. Ay na yan nakasulod sa Finals. Oh. Ang Brooklyn Nets sa mga kaaksyon na pierde man. Kaya na. Ang ginapaabot ani mga kaaksyon. Ang ginapaabot mga kaaksyon nga Brooklyn Nets kag Lakers wagid matabo no. Kay boss ka no man kwentrohanay ang Phoenix Suns kag ang Milwaukee Bucks. Una sa balita, una sa aksyon. Santon Plus Herbal Capsule kamo anay puno sa anti-inflammatory compounds kag pagkatapos gid lamang sini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Okay, balikan ta nga to sa nga mga nagabaritor sa live stream. Okay. Dari kita sa babaw mag-umpisa. Si Marilo Kahile, good evening Action Marlon, ga-monitor from Barangay 1-A, Manapla. Thank you. Okay. Sige. Dari kita sa dalawom si Diding Aloha Miento. Mayong hapon Action na sir. Monitor lang kami, Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat, God bless. Okay. Joniel Marquez Robiano. Mayong hapon Action na Marlon. Gapatambiao da Barangay Mandalagan sa family Robiano. Okay. Humalumina, good afternoon. Alex Armonteza, okay. Girands Barela, good PM Sumalon. Great family Barela sang Hinigaran. Nanay Thelma kag Tatay Polion. Okay. Si Elias Bandada, good PM Sumalon. Salamat. Suzette Alunan, good afternoon. Okay. Suzette Alunan, hello. Okay. Raman si Liza Montecastro. Okay. Lita Montecastro, ga-monitor man sa nga mga talion. Hambal ni Suzette Alunan, approve. Nag-approve si Suzette Alunan. Hambal ya, hi. Hello manda, no? 1, 2, 3, 4. Apat kid ang gipadala ni Ma'am Suzette Alunan. Okay, ang iba no. Sige. Sige lang, padayon lang sa papadala. Iban balikan ta naman karon. Dugay-dugay.
Noong SSB. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Radyo City Hall Report. Ang EOC mga kaakson, no? Ang Emergency Operation Center sang Bacolod, maningguha, parang atis mabulig-buligan na mga barangay. Barangay bala nga mayara sang jutay nga mga nagparehistro nga mga residente nila sa pagpabakuna kontra COVID-19. Ay sila ka pa ninguhahaw. Kung may damo ang registrans makakson, may reward. Di ba lang barangay sa Faria nakabaton to sang reward? Nagaligado kay mati amo ning barangay nga may pinakadamo registrans. Ang barangay Estefania. Pero iban nga barangay, anong problema man? Nga adjutay ang registrants. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Art. Ay hopan Action Art. Mayang hapon, please kabin. Aksyon Marlon, kung kahapon Estefania ang nagpanguna sa pinakamadamo no, nga
nakaparehistro para sa COVID-19 vaccination program. Confirm ni City Administrator M. Ang na may harap pagidman sa mga barangay nga doon medium no? Subong ang ila sining registration. Wala para sang improvements kadamuon sang pumuluyo nga nagpa-register online kaya nagkadto sa barangay hall. Kaya siling diri ni City Adem Ang sila nga mo na kinatinguhan manamon kinabuligan karon sa Emergency Operations Center nga mabuligan, encourage, nga mabuligan, educate ang mga pumuluyo sa mga kapurukan. Kaya iban Action Marlon, after nga kuling, iban niya, huwag man siyang mayat nga access para sa internet. Kaya once ka hindi sila dahil makaparistro, doon nagkatakaan sila sa online. Ang iban, huwag man gana makato sila sa mga barangay hall, nga dito na may medyo madasig nga internet connection. Kasi niya kung hindi mo ni mahatagan sa education ang publiko, kung mapaintindi kung ano ka-importante ang kinapatikayon karon ng vaccination program, di maabot ng tiyempo nga kasi magabot ng supply, hindi ma-order sa Bacolod, jutay kapon ang register sa iban nga mga barangay. Kasi niya niyo sila gabulig diri, kag amon mission, ginamon ini, at least nga ang tao no mapaintindi. Amo nang reason nga ti ang ila nga program bisan sa Facebook na niara gyapon ang ila sige nga pag-edukar sa publiko. Yari si City Administrator Emang. May aragid nga mga barangays na wala ga pick up sila nga registration. So kina-remind naman na ang mga barangay kapitan kag nagakampanya gid kita on our own kampanya gid sa mga barangays. Ang aton nga mga advocacy campaign paagi sa social media, sa regular media, sa mga interviews, ginapadayon ta nagyapon kag paagi sa mga barangay officials. Mga pila ni Mamang Daway ga-improve ang kanamuon sa registration? I really don't have the exact number, subong no, pero there are still a few. There's a number. In fact, may ara gani nga dulod-dalag ko man nga barangays na medyo mahinay ang pick-up sa registration. Ang siguro Action Art ma-attribute naman ina no sa inablang inaccessibility Manila sa devices or sa internet connection. Hindi sila kaya haton nga ginabasihan na sa nga palayag ni City Administrator Emang. So nag-expect sila nga within this month of July, since gina-expect nga ang delivery sa AstraZeneca in order sa Bacolod, kasi pa man nga maghinga abot, at least ang tao ready na para sa patigayonon nga natnagon nga vaccination program. Ang ka-action yung Action Art tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Art report gikan sa Bacolod City Hall. Vitamin D3 and I, life extension. Mga kakson, ang balikban nga report sa patrol. Standby. TTX 500. Okay, balikan ta ba ng ato sila gamon dito sa live stream. Si Riza Monte Castro, si Yvonne Boyser Arana, good PM. Dan Sharing, hambal ni Yvonne.
Si Pelton Lipura, good afternoon, Axon Marlon. Monitor lang ko din sa Pasay City. Okay, Pelton Lipura. Liza Montecastro, watching from Doha, Qatar. Mike John sa Molde Siva. Mayong hapon, Axon na Marlon. Monitor gid ko di subong sa Moises Padilla. Salamat gid babuhay, Axon Radio, Bacolod. Okay. Mapunaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kita. Pabalik sa ato sa ring pangalagad. Antes na balikan ang ato sa ring patrol, si Rolly Duhilio ga monitora. Ang balyat ani mga talakay man ang mga delivery rider nga gagamit na cellphone nga naga-drive ka delikado katama. Daw may layiman tang no using of a cellphone while driving. Ang mga motor kuno exempted. Concern lang sa road safety. Kaya duha na ka beses nga na may shop ko sa mga delivery rider motor. Hambal na ni Rolly Duhilio. Hindi man pwede na mo nga drive ka maka-action sang motorsiklo pa naman.
Naga-text ka imo, gagamit ikaw sang cellphone. Pwede na kung importante, parking mo na skilid, pundo mong imo sa ring motorsiklo. Kag mag-text ka, kayo nagadalagan, text ka ba o kadalikado gito. Salamat, Rolly Dohilio. Balikan tarang patrol, natipon nga report ni Axon Jan Diaz. Axon Jan, sa balik nga report please kami. Actually, more ang station number 5, nakadakop sa isa man street level individuals na bypass operation ngiging kasa dira sa area sa Purok Boulevard, Barangay 14, Sunod sa Bacolod. Isa ka babae actually, ging kilala kay Miriam Cavile alias May o kon May, 38 anyos, kag residente man sa Purok Boulevard, Barangay 14, diri man sa Sulad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang officer in charge sa Police Station number 5 Action Mar. Ngayon siya madugay naman nga gina-monitor sa mga intel operatives sa Station Drug Enforcement Team sa Station number 5 matapos nga inisang ginatudlo nga source ko nabi ginahalinan sa mga illegal nga droga nga nakuha ni Laman sa mga nagraligad nga mga bypass operation gigikasa sa Station number 5 Action Mar sa pila ka mga lugar sa palibot ng Sural Cofford. Dugang pagidiri ni Masangkay, inisya yara man sa watch list sa sa street level individual ng ato ng mga kapulisan na recover diri sa iya mga walo tanan ini kay mga small detailed transparent plastic sachets ng illegal nga droga, may duha ka mga medium size transparent plastic sachets ng illegal nga droga Action Mar nga na-recover man ang aton nga mga otoridad. Ini ginabanta na kabugat sang 4 ka gramos kag may estimated market value nga kon basihan ang dangerous drug board value nga 28,000 pesos. May yara pagidiri nga recoveries nga amount money ito ng kwarto. Nga ginbakalas sa mga poster buyer diri sa subject mismo sa bypass operation nga 500 pesos action. Inisa karon ang preso dira sa custodial facility sa station number 5 kag gipasagasang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Sa piyak gamahin ang Philippine National Police Anti-Kidnapping Group ang Visayas Field Unit nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Clint William Ferrer ang nakadakop sa ginakabig number 6 na most wanted person sa Police Station number 2. Actually, ini pagsabi nila sa warrant of arrest in coordination man ini sa Special Action Force kag Police Station 2 Intel Operatives nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Andy Ofalia kag Police Corporal John Brian Guzon Action Mar. Ini ang may kantanan sa arrest nga paglapas sa Section 5 sa Republic Act 9165 o kung maning pagbarigya sa illegal nga droga nga nadakit ini o kung napetsahan abi Setyembre 20, 2019. Actually, wala isang piyansa mo nga gintalana para sa temporaryo nga kailuwayan siling subject ng bypass operation kaya gini ang warrant of arrest nga o rather ang ginsiben nila sa warrant of arrest kahapon. Ini warrant of arrest ang permado ni Honorable Judge Walter Zorilia sang Regional Trial Court 6 Judicial Region diriman mismo sa may syudad sang Bacolod. Gin-istorya naton ang nadakpan nga si John May Flores, 18 anyos, residente sa Purok Barangay 2 Sulad sa Bacolod, siya ni ang number 6 most wanted person sa station number 2. Actually, nadakpan siya 2 years ago, mga back 2019, mga second quarter, kag sunod rin kay Flores, that time 16 years old pa lang siya. So, hindi pa siya pwede nga ipisoon dahil sa custodial facility, ang ginimo, turnover na sa election march sa Social Development Center kung SDC. Di ba kung paano siya nakapalagyo, kung nga paano siya naging-operate pa ni siya sa area sa Barangay 2, nagpalagyo ni sa election march sa SDC, kay tinaribaluan niya nga kadako sa kantidad sa illegal nga droga nga recover sa iya, sa sepuha ini siya ang gindakop sa mga kapulisan. So pagkapalagyo niya, nagbalik sa yapon siya dira nga ginati ni Ran Action March. Pero relasyon niya, nagunta na sa pag-engage sa illegal nga droga. Ang problema lang, kahit may warrant of arrest siya sa kaso nga 9165 ko ng pagbaligya gyapon sa illegal nga droga, tagang lain sila diri kay wala pa piyansa nga ginhatag sa iya para sa temporaryo man nga kahiluwayan. Balita gikan sa mga sa mga kaaksyon sa mga panahon ang COVID-19 gabalatian natin sa aghapon ginakabalakan. Pabakuro kala
Una sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Alas 5:56, salamat aksyon na John. Saya mo sa ring report. Athea K. Meriman, good afternoon. Nagpapasang mensahe si amigo Alex Torres watching live sa programa Patamayaw lang. Mrs. ko Maylin Torres, live man sa programa sa Ayala Mall, Capitol, kag sila Nanay Ima, kag Zardo Torres sa Poro Paginahit Barangay Tagob. Keep safe always. Action reports after operation, magabalik boss, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Eden Aboso. Ay iban nga balita mo itabalabutan tutok sa Action Farming Line. Alas 7, top to alas 9 with Action Brian Morden. Ako naman, Action na Marlon Hinufoya po rin sa technical side, technical control, Action Delmar Madera with Action Christian James Binares. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.